Sulat ni Nanay kag Tatay. Sa akong pagtigulang, imo lang ako nga hangpon kag pasensyahon. Tungod maburo na ang akon pananawon. Permi lang ganit nagakalabo ka ang pinggan sa akon. Kag ang sabaw nagakaula sa lamisa kun ako magkaon. Hindi mo lang tani ako pag-akigan, palasunggod nga mga tigulang. Kung nahuya ako, gahipos na lang, para hindi mo liwat pagsinggitan. Tama na gid kahinay ang akon pamatinan. Bisan ang hambal mo kisa, hindi ko mabatian. Hindi mo lang ako paghambalan, kabungol gid sa imo. Palihog, sulit sang ginhambal mo. Kagod pwede gani lihog sulat mo. Anak, pasensya ka na, tigulang na gid ako. Kakaluya na sang tuhod ko. Kung magtindog ako, permi lang kinaubayan mo. Pareho man gani sang pag-ubay ko sa imo. Sang ikaw gabay pa, kagapaglakad mo, ginatunan mo pa. Hangpon mo gid ang hinahambal ko sa imo. Bisan malipatan mo, ginaliwat-liwat ko. Daguba nga plaka ka ginasulit-sulit ko pa. Hindi mo lang ako pagkadlawan. Kag hindi ka lang matakaan nga ako gid pamatian. Anak, nadumduman mo bala sa tong bata ka pa? Kung gusto mo gani sang lobo, bilugid nga adlaw ginahibian mo ako hasta gid makuha ang imo gusto. Antos ko perme bisan kasabad sa imo. Pasensya ka na kung ako medyo nagapamaho na. Ang akon baho yabo kag duta, amo gid na akong tigulang na. Hindi mo lang ako piliton nga maligo. Kay kaluya na sang lawas ko. Nagkurog gani kung mabugnawan. Hindi ka lang tani sa akon mahiguan. Dumduman mo bala sang bata ka pa. Kaantos kid ako nga lagson ka. Kadalagan ka labot dalom katre. Kag nagalikaw ka nga maligo, Pierme. Pasensya ka na. Permi lang ko kakusmod sa akong pagmalam, kadamo na gid sang nabatsyagan. Inburang mapalaan ko nikaw, matigulang na. Kung may tiyutay ka nga tiyempo, katuan mo ako, may hambal ako sa imo. Bisan dali lang gid, alipay na ako, ari lang ko dire sa balay, Pierme. Kamingaw, kag nahidlaw, kag permi lang gani gayud sa kanon. Halin sa aga, hasta gid sa hapon. Hibaluan ko man sa ako ka masyado. Basta luyag ko lang, mabalaan mo. Hidlaw na gid ako mag-istorya sa imo. Kung kisabalan ko, wala sa bungog mo. Dumdum ka pa balasang kamay ka pa. Bisan ka utod-utod kung maghambal ka. Ginapamatian ko gid ang imo nga sugid. Kay ang teddy bear mo nami gid. Kung tangaton ko man, mabudlay nga kahimtangan. Magmasakit gani. Kag permi lang sa banig nga hiligdaan. Imo lang ako katuan. Palihog, buligan. Hindi ka lang tani matakaan. Kako, imo bantayan. Pasensyahan mo man ako gani. Kung sa higdaan may ara na sang higko kag ihi. Mantiniran lang ako. Lapulawan, bantayan. Hatagan mo lang sang tiyutay nga katawhay. Kay hindi naman ako magdugay. Kung mag-abot na gani ang takna sang akon kabuhi,
Akon, kamot, imo gid nga uyatan. Kag imo ako hatagan, kusog kabaskog sa akon pagliwan. Hindi ko gid malipatan. Hindi ka lang magkabalaka. Antes magtakop ang akon mata. Mga muyo ko sa Diyos nga amay. Ikaw hatagan gid niya sang bugay kag grasya. Kag hindi mo kid pagpabayan. Pinalangga mo nga ginikanan.